Mayong gabi, mga tulad kay Kristo, yari itong mga intensyones para sa pagsulog naton sang ikalimang Domingo sang pagkabanhaw. Prayer for the soul of Consejo Patria, offered by Patria Ledesma family. For the soul of Nimia Kamangunan, on her death anniversary, offered by Presi Mendote. For the souls of Leticia Buhat, Joan Likbanin, kag Nilida Likbanin, offered by Jean Likbanin and family. For the soul of Chrismar Daniel, offered by Ana Casabon and family. For the souls of Ronelo Abrot, Nineta Abrot, Arcadio Mendote, kag Aurelia Mendote. For the souls of Carmencita Tabirao, kag Lolita Sayo, offered by Edith Sayo Tabirao and family. For the eternal repose of the soul of Nieves and Rafael Magtolis, kag Rosario and Isidro Yodelmo. Para sa kalag ni Irene Divinagracia, halad sang Divinagracia family. Mass intention for the third year death anniversary of Oscar Ramos Sr. and for the soul of Oscar Ramos Jr. offered by Elvis Ramos and family. For the souls of Stanislao Pison, kag Gertrudes Pison, offered by Gracia Pison and family. Thanksgiving is offered to Kate Benaflor on her 6th birthday, offered by Angeline Mabilog and family. Thanksgiving is offered to Emmanuel Joaquin Ledesma on his 10th birthday on May 3. Good health always offered by Ledesma family. Thanksgiving is offered to Ledesma family for all the blessings received. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family. Thanksgiving for all the blessings received of JSH. Completion rights of Rafaela Abrot on last April 29 or on April 29, 2024. Karon nga mga sponsor, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family. Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family. Mr. and Mrs. Edith Tabirao and family. Mr. and Mrs. Joel Hotay and family. Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family. Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family. Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family. Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family. Kagnis Christy Amor Abrot and family. Ang sanga nga ginutod nagakalaya. Ang bata nga nahamulag sa iya iloy mahulog sa katalagman. Ang tawo nga malayo sa iya pamilya kag sa mga paryente mabudlayan sa pangabuhi. Agud nga ang tawo magpangabuhi sing madinalagon, kinahanglan niya ang bulig sang iya mga ginikanan, pamilya kag katiningban. Sa aton espirituhanon nga kabuhi, kinahanglan naton si Kristo, subong nga kinahanglan sang sanga nga magpabilin sa puno sang ubas. Kung wala si Kristo, wala kita sing ikasarang nga luwason ang aton kaugalingon. Gani ipangamuyo naton nga indi kita mahamulag sa iya. Ang aton celebrante amo si Reverend Father R.J. Palmos. Palihog magtindog ang tanan. Nagagkasan tanan,
kalibutan, nagaangkat sa tanan, na magkaikang magsimba kita sa Diyos nagagputan. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Amen. ginuyara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga kauturan, ari na kita sa ikalibang nga Domingo sang Paskwa. Aton kilalahon, kag inulsulan ang aton mga kasalanan. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, ikampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytoyan kita sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Kristo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka Sa himaya sa Dios sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, Himaya sa kahitaasan. himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Kag sa duta pagidain, sa mga tao nga iya nahamutan. O Ginoong Diyos sa ringangit mo, Diyos Sangay makagagang sang tanan. Nagadayaw kami sa imo, nagapangingulan kami sa imo. nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagpasalamat kami sa imo. Sa tapo mga himaya, himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos sa kahitaasan. himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, Sa kahitaasan. O Ginoong Heso-Kristo, Kristo, pupungaan ng Ginoong Diyos, Solteros ang Diyos, anak sa Amay. ikaw ang Nagawala sa mga sala, sa kalibutan. maluoy ka sa amon. Ikaw ang Nagawala sa mga sala sa kalibutan.
sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Kung ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang Labing mataas, O Jesucristo. bukod sa Espiritu Santo, sa himala sa Diyos naman. Himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos, sa kaitaasan. himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Mga muyo kita o makagagahom, kag walay katapusan nga Dios, himpita sa amon ang misteryo Pascual, agot ang tanan nga nabaguliwat, sa bunyag makaagom sang bunga, sang imo pag-apin, kag makadangat sang kalipay, sa kabuhi nga walay katapusan. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Nagkadto si Saulo sa Jerusalem, kag nagtingawa siya sa pagpakig-impon sa mga gintutunan. Ugaling hindi sila magpati, nga isa na sila kagintutunan. Kag nahadlok sila tanan sa iya. Pero ginbuligan siya ni Bernabe, kag ginpakilala siya sa mga apostoles. Ginsaysay ni Bernabe kung paano ang pagkakita ni Saulo sang Ginoo sa dalan kag sa paghambal sang Ginoo sa iya. Ginsugid man ni Bernabe kung daw ano ang kaisog ni Saulo sa pagwali sa ngalan ni Jesus sa Damasco. Gani si Saulo nagpakig-upod sa ila, kaginlibot niya ang bugos nga Jerusalem sa pagwali nga may kaisog sa ngalan sang Ginoo. Naghambal man siya kag nagpakigbais sa mga Hudeo nga nagahambal sing Grego. Pero patyon kuntani nila siya sang mahibaluan in ang iglesia sa bugos nga Judea, Galilea kag Samaria. Ini kag nagdugang paagi sa pagbulig sang Espiritu Santo samtang nagapadayon ini sa pagtahod sa Ginoo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Sa dako nga katilingban, dayawon ko ikaw o Ginoo, tungod sang imo mga binuhatan. Sa dako nga katilingban, dayawon ko ikaw, o Ginoo, tungod sang imo mga binuhatan. Magadulot ako sing mga halad nga akon ginsaad sa atubangan iya. Ang tanan nga mga rasa magasimba sa iya. Ang mga bugalon magayaob sa iya, kag ang mga napatod na nga mapatay. Sa dako nga katilingban, dayawon ko ikaw, o Ginoo, tungod sang imo mga binuhatan. Ang palaabuton nga mga kaliwatan mag-aalagad sa iya. Ang mga tawo magahambal na hanungod sa Ginoo sa palaabuton nga kaliwatan. Isugid sa mga tawo nga wala pa matawo, ang Ginoo nagluwas ang iya mga tawo. Sa dako nga katilingban, dayawon ko ikaw, o Ginoo, tungod sang imo mga binuhatan. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Juan. Mga anak ko, ang aton pagigugma kinahanglan hindi lamang sa pulong ukon sa hambal, kundi kinahanglan ang matuod-tuod nga pagigugma nga ginapakita sa buhat. Gani isa sini nga paagi mahibaluan naton nga yara kita sa kamatuoran, hagang aton tagipusoon may pagsalig sa atubangan sang Dios. Kung ang aton tagipusoon nagakondenar sa aton,
Nahibaluan naton nga ang Dios labaw pa sa aton tagipusoon kag nakahibalo siya sang tanan. Gani, mga hinigugma ko, punang aton tagipusoon wala nagakondinar sa aton, may kaisog kita sa atubangan sang Dios. Mabaton naton ang bisan ano nga aton pangayuon sa iya, kay nagatuman kita sang iya mga sugo, kag nagahimo sang iya nakamutan. Amo iniyang iya ginasugo, nga kita magtuo sa iya anak nga si Jesucristo, kag maghigugmaanay kita suno sa ginasugo ni Kristo sa aton. Ang bisan sino nga nagatuman sa mga sugo sang Dios, nagakabuhi sa Dios, kag ang Dios nagakabuhi sa iya. Kag nakahibalo kita nga ang Dios nagapuyo sa aton paagi sa Espiritu nga iya ginhatag sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah, Magpabilin kamo sa akon, kag ako sa inyo siling sang Ginoo. Ang nagapabilin sa akon, magapamunga sing madamo. Ginautod niya, kagantag sa kasanga nga nagapamunga, ginautdan niya, agud matinluan, kag magpamunga sing madamo. Kamo natinluan na paagi sa pulong nga ginhambal ko sa inyo. Magpabilin kamo sa akon sing madamo. Kay kung wala ako, wala kamo sing may mahimo. Ang bisan sino nga wala nagapabilin sa akon, ginahaboy subong sang isa ka sanga kag nagakalaya. Ini nga mga sanga ginatipon kag ginahaboy sa kalayo kag ginasunog. Kun kamo nagapabilin sa akon, kag ang akon mga pulong nagapabilin sa inyo, dayon pangayo kamo sang bisan ano nga luyag ninyo, kag inyo ini mabaton. Ginapasidunggan ang akon amay paagi sa inyo pagpamunga sing madamo. Kag sa sini nga paagi, kamo mangin akon gintutunan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginong Hesu Kristo. Mayong gabi sa inyo tanan. Ang aton nga Ebanghelyo, padayon nga nagasaysay sang sunod-sunod nga tema ni San Juan, tuhoy sa pagpakilala, gid sing madalom, parte kay Jesus. Sa nagligad ng mga sinimana, ang tema sa aton Ebanghelyo, nagasaysay parte sa tinapay, sang kabuhi. Dumduman nyo pa? Ay, sarabat. Dumduman ninyo mga 2 Sundays ago? Sa nagligad nga Domingo, ang aton tema, parte sa, ano ka nagligad nga Domingo? Anong ginselebrar naton? Good Shepherd Sunday. So karon ang ato naman tema,
parte sa sanga kag puno sang ubas. Siling diri sa aton Ginoo, siya amo ang puno. Ang amay ang manugtatap, kita mga sanga. Kung wala kita naangot sa puno, ano matabo sa sanga? Malaya. Kag kung malaya, anong siling sang Ginoo ang ginahimo? Ginautod. Kag ano tayo nang ginahimo sa nautod? Ginahaboy, natutdan, nasunog, wala na, patay na. Pero kung nagaangot ka sa puno, may sustansya, kag mabuhi ikaw. So sa yuron, so matotal, gina-remind kita karon sa aton nga Ginoong Jesucristo that we should always be in connection sa iya na. Amo nang importante gid sa tanan, no? Na nagaangot kita permi kag anyway, no? Ang inyo man nga pagsimba, siyempre, kung wala ka mo naangot siya, may kunari ka mo diri, di bala? No, kasimba ka mo. Damo yung mga wala sirimba na. So kinagasimba ka mo, tinaangot ka mo. So very good kid. So kinanglan gid nga magpamunga ka mo kay nagaangot ka mo sa puno, no? Kag amo na ang manami gid nga reminder na sa aton kaugalingon. Kay man dapat ang puno nagahatag sustansya, agud ang mga sanga magdahon, magpamunga. So kung nagaangot ka kay Jesus, nagapamunga ka gid. Paano ba magbunga ang imo kabuhi? Magbunga ikaw paagi sa imo nga mga pamatasan. So palaagyan ikaw sang maayong nga pamatasan. O kon magpamunga ikaw sang imo misyon, no, sa imo nga pagbantala sa mayong balita, sa imo nga pagtudlo, sa imo nga pagdisiplina, sa imo nga mga talento, no, pareho sa inyo, no, kung ano mga talents ninyo, gina-share ninyo sa mahal nga Dios. Kay man hindi man ikaw sige-sige pamunga kung wala man paambit ang imo bunga. Diba tanawan nyo balang punga ang mga kahoy nga nagapamunga. Kung hindi mo pagkuwaon ang puno, makarataktak man lang. Sakto? Kag at the end, hindi man pwede magsiling niya nga ang puno, kapabili lang sa sanga. Kinanglan gid siya nga kuwaon. Kaya kung hindi siya pagkuwaon, mauyang lang. Sakto, no? Nan. So kung nagapamunga ka mo, kinanglan, mapuslan man ang inyo bunga. So kinanglan, mapuslan man ka mo sang iban. Hindi yang nga nag-uyang ka lang sang grasya sang Dios. So tanan kita, mga sanga, ginaagyan sang grasya sang aton Ginoong Jesucristo. Agon nga magpamunga kita, kag once nga magpamunga ka na, it's time for you to share. No? Amo na gani, mga kabataan, padayunan nyo ginang inyong share sa inyong talent, no? Kay kanami sa inyo. So, kabay pa nga, magsigi-sige, ina. Kag padayon, man kamo nga magtandog sa kabuhi sa inyong barangay, no? Amo gimani kamo kadamo, pero may magsimba kamo kung Domingo. So, why ubos bangko, no? So, kinanglan siguro kinanglan mag-anugi kita no? Kay unay na may misa. Sa tanan ba lang nga barangay, sa 16 barangays naton sa parokya, kamo ba lang may chapel nga sa tunga gid kang barangay. Yang iba niya gani nga barangay, layo pa. For example, pata sa may Hibawan Norte dito, ila chapels punta, di ba la? Pareho sa may Hibawan Sur, wala sila chapel. Sa Sacred Heart ila chapel. Sa Q Abeto, wala gid chapel. So amo na, no, kinanglan ang grasya sang Dios. Kamo nga nagasirimba. Wala duda, wala question, nagaangot kamo sa puno. Pero pambitan nyo man ang iba, no, panghagad kamo. Kag kung ti amo na problema kung hindi nyo sila mahagad, kag do tamad sila, sige na lang, anuhon mo rabi. No? No to i-roll, no? Sige. Kung hindi yan sila mahagadan, anuhon mo rabi. Hindi sila yung mag-angot sa puno, Yung problema, kung why ka naangot sa puno, anong ginahimo gani kung sample may diabetikon ikaw, may diabetes ka, di ba la? Kung nagagangrene ng imong patiis, nagarabok na,
Ano ginahimo? Ginautot. Di ba la? Ginapiang ka na lang. Kundi inadaasta, ginautod na lang. Ti anuhon mo ang nautod nga tiil, souvenir mo pas balay mo. May araayan nga nagdiabetikon, nga nautod nga tiil, gitago niya sa balay niya, kagin pakabit. Diyos ko, basi masalaan siya karon si Kika, baboy, liap-lihapon, imuon nga, ano tawag sina? Himuon tapa. Di bala, wala. Ginahaboy. Ginahaboy. Bo, paras to ko una, dumduman ko na may balita, may nasapuan nga tiil nga utod. Bo, nagbalita na yun, masakir ka no, masakir. Chap. Diyos ko, tiil galito kang diabetikan nga hinaboy. No, di bala? So, amo man na bala, no, kung why ka naangot, verse, gina-simplified lang nato ng aton nga gospel, why gidyasing circulation sang grasya, no? So, that's why kamo yung magpamaba, no? Mang-invite ka mo, mang-inspire ka mo sa iban, di kabay pa nung, sige-sigihan nyo lang basta, tumdum mo naton, every time nga magsimba ka mo, ginasiling ninyo, kung kita, penitential right kita sa misa, ginasiling ganin naton, review naton, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Ano sunod? Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa, children? Sa hunahuna. Ano dason? Sa pulong. Ano dason? Sa buhat. Kag sa, pagpatumbaya. Ito yung pagkalimtan, ha? Sala mang pagpatumbaya. Father, wala man ko sala, wala man ko kapanumdum sang malaway, wala man ako nagapanumdum nga ang akon nga kumari, makadasmo kay ninit ulo ko. O yung mga ginapanamdam, pero basta ginapangamuyo mo. No? Wala mo ko, Father, ka pamuyayaw. Wala mo ka pamuyayaw. Pero, mag-chat gani, tira ka pamuyayaw. Pariho malaran. Wala mo lang tuod, gina-verbalize. Pero, gina-chat mo, ginabuyayaw mo sa chat. Wala mo ko, Father, sa buhat. Dirim lang ko sunod balay. O, Diyos ko. Ara ka man to sa balay, pero puros ka lang ugtas. Amo na permi ang sala sa mga tigulang, buka nagligad nga Semana Santa, nagalibot ako sa pilgrimage sa inyong mga barangay. Po, to feeling ko doon na malhan, gid ako kang sala, kang mga tigulang, puro lang why magi ko sala Pabulahan ka ni, wala kaya sala. Wala siya sala. Kaya ara man sa kanu silid balay niya. Diyos ko. Sa silid balay niya, permi siya kausa kang sala sang iban. Nga kay gaugta sa iya. And never forget, sala sang pagpatumbaya. No? So, gani ha. Once you receive graces, kinanglan, mangin palaagyan man kamo sa pagpamunga para sa iban. Okay, magtindog kita. Tanan, nagatuwa ko sa Dios sa may makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit. Kanagalingkod sa tuo sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan dito magakari pa siya liwat sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingakaupdan sa mga santos, Sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, ng sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Oo, sang kabuhi ang aton pagka-Kristiyano, hindi mangin mabinungahon. Gani mga muyo kita sing dako nga pagsalig ang aton sabat, Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, halungi ang mga katapos sang imo simbahan sa imo paghigugma, agod makapamunga sila sing madamo para sa ikaayo sang bugos nga kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo.
Ginoo, buligi kag lugbaya ang mga masakiton, kag ang mga kubos, ang mga nadulaan sang paglaom, kag ang mga ginahingabot tungod sa ila paghimakas, nga magluntad ang hustisya. Mga muyo kita. Ginoo, tungga ang amon pangamuyo. Ginoo, kabay pa nga ang mga nagtalalang kag ang mga nahamulag sa imo magbalik sa imo kag sa simbahan agud sila makaagom sang patawad kag kalipay kag makapamunga sing madamo. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, bendisyon ni ang mga katapo sang pamilya, agud magpanaksi sila sa kalipay sang ebanghelyo, sa tunga sang materialismo kag konsumerismo nga nagalapnag sa kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, ayuha ang dili paghiliusa sa mga Kristiyano, agud magbinuligay ang tanan nga mga tumuluo sa pagpatindog sang imo ginharian diri sa duta. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kag sa hipos aton man ipangamuyo ang aton mga personal nga mga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Inapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Pungko kita sa paghalad. Magpangamuyo kamo mga utod agod ang akon kag ang inyo sakripisyo mahamutan sang Dios sa may makagagahom sang tanan. Batununta sa ginawang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kakimayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo agod nga ining balaan nga pagbayluhanay sang mga dulot. Sa diin kami naluwas magbulig sa amon pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo, Ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takos kag angay git. Igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kag tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga amay gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Gani upod sa tanan nga mga iles kag mga santos nagadayaw kami sang imong himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ang mga nagakaring Sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana, sa pag-ilasan. Hosana, Hosana, sa pag-ilasan. Santos ikaw nga tuod
O Ginoo, sa tuburan kag sa tanan nga pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot agon nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya ni ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay iniya mo nga akon lawas ay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kagiyan ni palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kang mag-inom sining kalis. Kay niya mong kalis sang akon dugo ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan nga gaula para sa inyo, kag sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himua ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ikapangalan ako, O Ginoo, ang imong kamatayon. Nagawad pinapahaya, ang imong pagkabanhaw. Tungkol sa imong pagkalit. Gani wamay amo nalad sa imo ning tinapay sang kabuhi, kag kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takus sa pagatubang, kag pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakitluoy kami ngang Espiritu Santo magpaiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, himpita siya sa paghigugma. Upod ang among Santo Papa nga si Francisco, amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sang amon katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Kag tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy kami nga yari karon nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga walay katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen, kay San Jose, mga apostoles, kag tanan nga mga santos nga nagpakamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tanan, magtindog amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginarian, matuma na yung pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Atagan mo kami niyan, sigano namon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sining ginapatawad namon ang mga kasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo sa mga kalautan, hatagi sing pagidait, ang amon inadlaw, buligi kami agod nga maluwas kami gihapon sa sala, paliguna kami sa mga palaligban, samtang nagapaabot kami. Sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik si Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginarian, ang gahom kag himaya sa mga tuig, sa mga katigan niya tanan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles,
ang pagidait na bilin ko sa inyo, ang akon pagidait na hatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling. Hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yara gihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Magatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Deus ang Diyos na nagawala Sang mga sala, sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Deus ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Deus ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan. Halagan mo kami, sipagidahin. yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan na maginadapit sa bangkete sining kordero, Ginoo. Takos ka magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang ay sa kapulong, ka mag-aayong akon kalar. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal na Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan. Manuluwas sa akon kalan.
Ginuyo kita o ginuboy lugising maluluyon ang imo katawhan. Itugot nga kami ng imo ginsagod sing langiton nga sakramento. Magbiya sa mundan nga paginawi sa bag-o nga kabuhi. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kay pungkoan nay may announcement way. So announcement gamay sa palabuton nga May 11 amo ang aton nga may pagahiwaton kita yang Santa Cruzan sa aton nga parokya. So si Sister Grace na nag-attend na ka meeting. So kada barangay mapili kamo sa inyong nga candidate hindi tawag candidate ma-represent sa inyong barangay sa Santa Cruzan. Ano to na inyo napilian ni Sister Grace? Reina de la Caridad, no? So amo na inyo. So buruligan ninyo, no? Kay wala hindi niya aton kwarta-kwarta, why niya sing kwartahanay, kundi donation lang ni. So buligan nyo lang no para nga inyo man nga donation para sa aton nga parokya. Then sa aton yang June 1 may culmination man kamo diri wala. Pero sa June 1 may culmination magita sang Flores para sa parokya. So kada barangay ang instruction ko to sa ila nga mga back officers kada barangay sa culmination sang Flores is may hiwaton kamo nga quiz B, no? Ma-quiz B kamo. Ako mahimo sang quiz B question para nga kung sino ang pinakataas nga mga points nga bata, ti award kamo lang tinyo award no? Pero ang top 3 amo na ma-represent sa inyo barangay San Rafael dito sa parokya. Kay may ara kita nga culmination man nga parish quiz B nan. And then ang aton yang culmination sang Flores amo nang ato naman nga Reina de las Flores. Bali duha ata prosesyon. May May 11 kita nga Santa Cruzan kag may June 1 kita nga culmination sang Flores amo nang Reina de las Flores. Tiway para nabalaan kung ano inyo nga title. Pero magabot-gabot naman ina no. Kung sayron kung sino ang aton nga may Reina Elena kamo diri no. Mayara kamo. Elena gid siya. Elena. Okay. Elena gid siya ya. Hindi siya Reina Grace. Reina Gracia. So ang inyong candidate na ang inyong Reina, amo man na ma-represent dalaga na siya inyo dalaga. Pati laon-laonon basta dalaga. So amo na ma-represent dito sa parokya no kay amo na ang feedback namon nga last year kuno sa parokya mas nami pa ya ang culmination sang inyo Flores kuno sa syempre wala pa makuha experience na no kanami pa kanong mga barangay nga culmination ang sa parokya ta na kuno do na malhan way gawa na preparahan ti subong gina-try naton nga i-improve no ang aton nga dili ka mo sobrang nga improve duwa daw yung posisyon nyo no bala mo nga duwa kay hindi pwedeng samuon no kaga ako gid sina ang proponent nga dapat gina lain man ang karakter sang Santa Cruzan lain man ang narrative sang Flores de Mayo so separar ina so may duwa kita ka prosesyon no so kabay pa nga iugyonan ninyo kung magprosesyon gani sa May 11 ma-join man kamo ipabatsag ninyo nga part kamo sang parokya gid sang Mandurriao okay and then sa June 1 may another one nga prosesyon join naman kamo para naman nga mabatsagan ninyo nga part kamo sang parokya sang Mandurriao. Okay? May upod ako diri nga duwa, gwapa ka gwapo. Mga upod ko ini sa komisyon ko sa catechesis. No, ginahagal ko diri kay parang makasimba man diri sa San Rafael. Kay amo ni ang barangay nga pinaka-aktibo, pinaka-mapisan, kag pinakadamo nagasimba. Kun Aguinaldo. Joke lang. Alam ko mala na ako. So, kabay pa biskan nga once a month lang amon diri nga misa sa inyo. Padayon ninyo mabatsagan nga kabahin kamo sang aton nga pinalangga nga parokya. Magtindog. Ang ginuyara sa inyo, Kagiraman sa imo. kabendisyonan kamo sang Dios,
nga makagagawom sang tanan. Amay, kag sang anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidai, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi man, Father.